Natalana na nga maglupad subong nga aga ang Artemis 2 mission na pakadto sa bulan. Mayara sang pulo ka adlaw nga mission ang nasambit nga rocket agud maglibot sa bulan. Ini kaangay sang Apollo era cruise nga puro mga white Americans nga may white o kun may military backgrounds. Ang Artemis 2 astronauts ang magarepresentar sang maragtason nga paglupad. Ginalakipan ini ng Ray Wiseman ang Navy test pilot kag commander sang mission halin sa NASA. Kalakip man si Victor Globe nga isa man ka naval test pilot nga manginuna nga black person nga magabiyahe sa kahawaan. Samtang si Christina Koch nga isa ka engineer ang record holding astronaut nga una na nga babayi nga magalupad pagwa sa kalibutan. Ang ulihi nga crew ang halin sa Canadian Space Agency nga si Jeremy Hansen, isa ka fighter pilot nga una na nga NASA astronaut nga magaupod sa lunar mission. Patigayunan ng paglupad sang rocket alas 6:30 subong nga aga sang Huwebes, Abril 2 oras sa Pilipinas.